Hi, kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Crafted Oud, Eau de Parfum for Men and Women. Iyan ni siya ni Maison Alhambra. Pwede pa lalaki, pwede pa babayi, pwede para sa tanan. Kag tani tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag Eau de Parfum ni siya botang bulon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, madalom kag makahoy, amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have cypress, cypriol oil, Guatemalan cardamom, kag pink pepper. Ang cypress, mala nga kahoy. Tapos ang cypriol oil na may pagkaduta na siya kag pagkakahoy kung simutan. Tapos may duwa nga pampakahang ang cardamom kag pink pepper. For the mid, we have agarwood, cedar, patchouli kag iris. Ang agarwood amo na siyang gahatag sing pagkadalom nga hamot. Tapos mahamot man nga cedar nga kahoy. Kag ang patchouli nang do pagkaduta man na siya kung simutan. Kag iris nga do pulbos na. For the base, we have musk, sandalwood, Haitian vetiver, vanilla, kag amber. Ang musk kadakop sing hamot, tapos ang sandalwood do oriental na siya nga kahoy, tapos ang vetiver kuskus do hilamon kung simutan, kag vanilla nga pampahumo kag amber nga pampainit na. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may iban pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!